Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. Mayong hapon sa ating mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome sa Biyernes nga edisyon sa ining programa, This is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann, talos temporaryo sa regular man nga angkor woman, Tita Wilma Sugaton. I will hear from heaven and forgive them. Kamusta dira ang aton nga mga kaaksyon nga nakatutok na sa sining nga tinion? From heaven Ang iban nagapa-relax danay. Kay karon naman kuno tapuson ang ila mga nabilin pa nga mga ulobrahon. Ang iban bag-ulang tapos man panyaga. Anong sudan? Pero di gani nga nag-send sa akon kun kay isa. Gina-share niya ang pamahaw nila. Sige, sa mga ka-action naton nga nakatutok na sa subong iya nga hapon. Sa ilaman tag sa iya ka mga transistor radio, mayong hapon dira sa inyo. Samo subong nga ngaton iya nga mabatsyagan. Makabatsyag kita sang kaginot, pero makabatsyag man kita sang katugnaw. Nga Pagina sang aga nagulan-ulan, di ba? Tapos subong batsyag naman kita ginot. Gaguom-guom lang ang kalangitan. Pero amo na gani ang kaginot nga feeling aton sa gihapon nga mabatsyagan. But anyway, diri kita anay antes man ang tanan sa aton iya nga lakat sang panahon. Kay sa update sang pag-asa, si Bagyo Bising ari sa gihapon, nakitaan ini siya 535 kilometro
nasidlangan, aminhan nasidlangan sang Basco, Batanes. Ang konsini ang kabaskobon sang hangin nga nagalabot sa 140 km por hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos nga nagalabot sa 170 km por hora. Si Bising nagagiho pa sidlangan, aminhan sidlangan sa kada sigon nga 20 km por hora. Diri kita sa Western Visayas, sagip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan, bangod man sa localized thunderstorm. Mahinay, tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin, gikan aminhan nakatundan, padulong nabagat na nakatundan, ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ag ang baybayon, mangin makanay, tubtob kasarangan ang pagbalot. Kainas ang aga, nagbutlak si Haring Adlaw, mga alas 5:33 kainayas ang aga, kag ini naman mga magatunod las 6 karon sa gabi. Ang aton temperatura, yara karon nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. Galing kay titungod gani sa Bagyo, no? Bangod man sa Bagyo, kumbaga ti ang hangin, balang dapyas ang hangin, muning kakawisik-wisikan man kita diri sang ulan. So, panigurado na lang daan sa aton nga mga ka-action, ilabi na sa mga nagabiyahe pa, no? Dalagid sang inyo dira nga serbi man nga pang takdong ino in case abi no nga magagulpi ito pa ang ulan kay do hindi gid kon ka isa mapaktan no sa aga do ka grabe singkal sang init pagkahapon ara na kundi gani pagkagabi, so dapat kita manigurado. Alauna 42 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Dari kita anay sa aton man nga headlines sa national. Kay sa karon bala, ang isa diri iya ka party list, no? May isa diri ka party list na do naga-kontra sa sining ginaduso sa nga PNP nga requirement amo ining police clearance para sa tanan kuno nga dole transaction. Kaya ang hambal diri sa isa iya ka mamalidha sang sining is party list man or ining iya nga kung sa diin siya nagatiglawas is amo ining Trade Union Congress of the Philippines. Baya may chilling effect ini sa mga trabahante. No? Inakaroon ng aton man idugang iya nga i-share sa inyo nga detalye. Ang isa pa gid naton ka headlines, ining may angot man sa mando sa karon sang PhilHealth or mando sang PhilHealth man. Mando sang IATF sa PhilHealth nga magbayad sang balayran sa hospital sa tanan iya nga mga high risk kag critical COVID-19 areas sa bilog nga pungsod. So dugang sinakaron nga detalye aton man iya nga pagabantayan. Ang aton man nga FYI or ang aton iya nga topic karon nga adlaw, ti subong kalabanan sa aton event nga diri kita sa Bacolod kag Negros Occidental na event nga diri kita na situate kag napaidalom kita sa modified GCQ ugaling kay indi gid malikawan kag precaution man sang kada employer para iya sa ilang nga mga empleyado nga kon mahimo pa lang ti work from home na lang danay kay at least bisan ano pa dira yang mag-record ra abi magsinaka ang kaso na balang ma-secure nga kamo padayon kamo iya magtrabaho bisan ara lang sa inyo sulod balay. So ina karon lang aton iya nga topic para sa aton man nga FYI. Galing kang isa din naton ka topic, ano kuno ang mga bagay bala, mga bagay nga kun ka isa nagahatag sa aton dugang stress,
no, sa aton iya nga pagtrabaho lamang sa sulod sang balay. So share ko na karon sa inyo kag at least na mapa-improve ina naton. And also bantayan man naton ang sulat nga akon iya pagabasahon nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We and also ang aton man nga horoscope of the day. No? Aton nga horoscope of the day sa subong man nga adlaw sang Biyernes, Abril 23, tuig 2021. Action Radio Philippine Standard Time, 1:46 na kita. And this time, diri na kita sa aton iyang balik-anay na sa aton nga headlines sa mga national. Aton pagaistoryahan ining akon gin headlines kay na sa inyo nahanungod iya sa ginaduso sa karon sang PNP sa Dole nga kun mahimo kuno no kun mahimo ng i-suportahan sang Dole ang National Police Clearance System o kung NPCs bilang isa iya ka requirement sa nagkalain-lain nga mga transaksyon. O galing kay ang ini iyang ginapush sa karon sang Philippine National Police sa Dole naghatag or nakakuha naman sang negatibo nga paglantaw sa bahin naman iyan ni TUCP or Trade Union Congress of the Philippines Party List Representative Raymond Mendoza nga suno sa iya balya makaapekto ini or may chilling effect ini sa kinamatarong sang kada trabahante no ina iyang paglantaw ni Mendoza kag suno sa iagin laragway pa sini nga ang suhestyon kuno sang pulis unwarranted infringement sa kinamatarong sang kada trabahante sa self-organization. So angot sini sa bayluya nga suportahan gininganyo ni Mendoza ang Dole nga ibasura ang ginaduso sang PNP. O galing una diri nagpalayag si Labor Secretary Sylvester Bello III hambalya sa karon konsiderar ini nga suhestyon sang kapulisan or sang PNP binaton. Madumduman base man diri sa sulat nga ginpadala ni PNP Chief General Debol Sinas sa kay Bello nga amo na tani ginalauman nila nga suportahan ini sang Dole o galing ginkontra sang TUCP. Sa nasubong di ginahulat pa kung ano man ang mga panibag o pagidya nga mga statement and also wala man na mensyonar kung ano nga sahi sang transaksyon ang maga-require sang National Police Clearance. So ina ang aton man nga bantayan tugang pagid. Ang isa pagid naton ka balita man sa nasyonal ining may angot naman iya sa mando sa karon sang Interagency Task Force sa Philippine Health Insurance Corporation nga magbayad sang hospital dues sa mga lugar nga may high risk kag critical COVID-19 situation sa bilog nga pungsod. Ang nagpagwa sinisang statement amo iya si Presidential Spokesman Harry Roque nga kung sa diin ginpahayag niya nga ang nasambit nga tigang ginhimo para iya nga malakip naman no nga iprioridad sa COVID-19 vaccine allocation, human health resource deployment kag iban pa nga COVID-19 responses ang mga lugar nga ginakabig high risk kag critical risk na sa bilog nga pungsod kung COVID-19 ang paghahambalan. Kag sa madumduman antes pa sini nga tikang base man sa circular sang PhilHealth ang ginapaprioridad lamang nga ginapabayaran sa PhilHealth amuya ang healthcare facilities sa National Capital Region kag sa mga probinsya sa Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Pampanga kag sa Rizal, which is amo ni ang mga area nga
sa karon ti ang medyo oro stricto pa nga quarantine status gina-implement or ining modified ECQ. So ti ang hambal sang IATF mas maayo nga tanan gid nga mga lugar sa milog nga pungsod, no? Para syempre hindi man maulihi. So ina ang aton man gipagabantayan dugang nga mga palayagman, no? Sang aton iatag sa ka mga natungdan nga mga opisyal, labi na sa iya ka PhilHealth. Kung bala kung may ara pa no? Sige, 1:50 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action, kay sa liwat ang aton iya nga topic sa subo nga hapon para man sa aton nga FYI. Aton nga istoryahan mga bagay nga kun kaisa nagatugang pa or nagahatag pagid sang stress kung kita ang nagka-work from home. O inaaton ang or inaang aton iya nga pagabantayan sa akon man nga pagpanumbalik. Atin na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, 100% pure. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga
nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Kay Sir Martin Aliling, good afternoon. Kay Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Ate Akim Eriman, good afternoon. Nga nag-monitor dira sa may Banwa sang Morsha. Mayong hapon, ari naman ko nag-upod sa likod sa imo nga mapaang nga programa. Sa kay Ma'am Christine Menyas Villalobos, nga nag-monitor dira sa may Pandanon DSB. Sa kay Ma'am Melchorita Ferrer, mayong hapon. Ma'am Yvonne Butcher, thank you so much for the star. And done sharing naman siya kunhua. Si Ma'am Virgie Alpinda, nag-monitor dira sa Celine Homes. Keep safe lang dira ko na always. So, salamat gid Ma'am Virgie Alpinda. Si Nelson Makiling Silaya, mayong hapon man. Salamat. Sir Melily Oligo, nag-monitor. Tamyaw niya kuno si Ma'am Vanessa Mayo. Okay. Si Ma'am Homa Lumena. Wena Alvarez, Sir Rowena Alvarez, live watching Indayan Aksyon Radio. Salamat gid Ma'am Rowena Alvarez, Ma'am Homa Lumena, good afternoon man. Kaga may nga pag-monitor sa inyo sa siniya nga tinion. Okay, sa mga member man sa Energy Fans Club, good afternoon dira sa inyo. Sila dira ni Sir Michael Season, sa kay Dennis Richard Tiboroma. Oy, by the way, kay Almi Pelioriana Kahilig. Mayong hapon Indayan, watching from Sipalay City. Salamat. Kay Vicente Semiliano, good PM, nag-monitor sila kunhua sa check-in hotel. Salamat gid Sir Vicente Semiliano. Okay? Thank you so much man for the star. Kay Nelly Grace Morente. Nelly Grace Morente, anong ang O naman? Olvido. Nelly Grace Morente Olvido. Mayong hapon. Ay, ka-very... Helen, siguro ni Helen. Okay, mayong hapon man dira. Ka-very baliskad sang tanan. Sige, thank you so much again sa pag-monitor. Siyempre, saliwata sa mga members ng EFC, sa ilan ni Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, sa kay Ems Aboso, mayong hapon. Ilan ni Dennis Richard Tiboroma, Regentan Villalon, kay Anthony Jones Havilio Ceblano, kay Sir Noel Amar, kay Ma'am Kelly Jelly, good afternoon. Si Deding Antonilla, mayong hapon man. Si Ma'am Melvin Solidarios Abdo, nag-monitor dira sa may Barangay Malingyan, Syudad sang Bago. Salamat gid kag mayo lang nga pag-monitor sa inyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kay ngang katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019. Philippine Standard Time, alas 2:00 punto. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Okay, this time diri na kita sa aton iya nga aton man nga topic for our FYI sa subong nga hapon. Mga bagay nga kung kaisa nagapadugang sang stress kon naka-work from home. Tigay tungod gani sa karon nga sitwasyon may ara sang COVID-19 pandemic, madamo pa sa gihapon nga mga kompanya ang nagapa-implement naga-implement sang work from home. Agud iya nga malikawan ang pagwa dira sang ila yatag sa ka mga empleyado natikon na lantawon super risky bangod pwede nga dira paagi sila or magsakay sila abi sa mga pasahero nga mga salakyan, hindi mo ma-sure ang imo nga safety, no? Hindi mo man mabalaan kay basi bala ara nagatapik ang virus. Apang kun sa pagpati sang iban nga super easy lang ang work from home nga setup. Sa sulod lang sang balay, kabalo-kabala kamo yan nga medyo mas stressful ini. I-compare sa pagtrabaho sa imo yan nga opisina gid or sa ginakadtuan mo gid bala na. Pero ang pamangkot nga ako no, nga ari pila lamang sa mga bagay nga kun kaisa nagapadugang stress kun nagatrabaho lang ara sa balay. Number 1, clutter. Sa piya ko nung mahapos, matipon ang mga nagalapta sa aton nga workstation, ang tanan nga ini ang dapat may pagabutangan. Kung nag-umpisa na sa paglapta ang mga papel o kung ang mga cord dira abi, nangin mabudlay ang pagpangita sang anuman nga kinahanglan naton nga nagadulot iya sang stress. Bangod sina, ginarekomenda gid sa mga eksperto syempre magpaninlo sa kada pagkatapos trabaho para malikawan ang lapta. Subong man makabulig ini agud iya nga makapahuway ang aton nga pensar. Okay, tikon may makitaan kita kung kaisa jutay lang dira nga gamuga-muga lingin ulo ta no. Ang ikaduha, insufficient light. Suno kuno sa mga expert, ang mga workstation nga wala sang manami or maayo bala nga lighting. Rason man kun ka isa nga hindi matapos gilayon ang isa iya ka ulubrahon. Bangod sina ginarekomendar nga magbutang sang lamp o kon ceiling lights para nga malikawan ang stress. May ara kon ka isa iya nga nagatrabaho sa opisina nga ang mata bala medyo harap-harap na. Balang kun ka isa naga-type ka dira sala nagali ang imo nga na type kay ti ang imo nga suga dugangan pa sang imo gali amin nga suga nga daw kadulom na gid ati na dugangan pagid buron ang imo yang nga panulukan. Ang ikatatlo, same space where you relax. Halin sa madamo nga nangin work from home ang setup, madamo man ang nabudlayan nga iseparar ang ilaya nga trabaho sa personal nga kabuhi. Suno gani sa mga experts, ang kumiara ko na sang separate yang nga work area sa lugar nga kung sa diin makapahuway ka, ini ang maghahatag sang physical kag mental separation sang duha. Subong pa man, hindi kinahanglan sang bongga. Bangod
ang pag-ilis dira bala sa mga lamesa o kung pulungkuan kung sa diin kuno iya nga nagatrabaho dako nagali iyang mulig para nga ma-relax ka kag di may kinalain man, di ba? So dapat kung trabaho ka, dapat lain man ang setup. Galing kayang obra tayo kung kaisa. Kung work from home gani, kung diin ang lapit hiligdaan, didto man ang nakaplastar ang aton nga ginaobrahan. Kundi, dali sinati dasig ka man tuyhon ina. So, dapat gali ko no, kung work area, do kabigon ta siya nga, ara lang ta dyapo nag-obra sa opisina. Agud iya nga, nabalang maano kita, mapisanan kita iya mag-obra. Hindi kita mapilitan nga, pagkapilahan lang ka minutos or pilahan lang abi ka oras wala pa natapos ang imo dira nga olobrahon ara di paligid ka na dayon sa imo nga hiligdaan. So hindi ina siya manami na hindi ina siya makabig nga productive sa imo man nga part kun ikaw mismo ang imo nga gin put up dira nga nga lamisa abi para sa imo nga amo na pag pang work from home gintupad mo man sa imo nga hiligdaan or bisan gani sa imo lang dira nga sa inyo dira nga couch or bangko dira abi nga inablang dumaka magpungko ka makasurosandig ka tulugan ka na dayon. So hindi gigali dapat pag itupad ina and also hindi man pagtupad syempre sa may kusina no. Kay example, kung naga-work from home, mga mami, abi, mga nanay, ibudlay man ina, kay kung lapit kung lapit sa may, tawag ni, lapit sa may kalanan, tendency, ang mata mo, hindi makakonsentrate sa imo nga obra. Kay man, kung ikaw man, abibi, mahilig kayo magpaninlo, gusto mo nga perfect ang tanan, lang nagaobra ka tapos nang mata mo nagapasiplat to si mo yung nga bata samtang nagaobra to nagapanghugas so hindi ka man makakonsentrate. So dapat gani dapat ang aton pilion nga area kung mag-work from home gid man or naga-work from home ka gid man sa karon dapat ang area is layo layo sa mga layo sa mga bagay-bagay nga posible makaapekto sa imo nga trabaho, makaapekto sa oras nga kuntani ikaw ang nagahimo pa sang imo nga mga obligasyon. Ang masunod, unfinished projects at home. Kahibalo-bala ka mo nga ang anuman kuno nga mga unfinished home office renovation makadulot man ina sang stress inabangod ang anuman nga bagay nga hindi inviting o kun nagatawag bala sang stress response nagadulot ini agud malikawan ang naton nga magpalapit sa mga bagay o kun space nga ini siling gani hindi mahapos ang setup nga ini, bangod madamo sa gihapon ang naga-adjust, di ba? Madamo sa aton ang naga-adjust, pero mas naga-budlay bangod limitado man ang aton nga paggiho bangod subong nga pandemya. So dapat sa mga amo na bala unfinished projects at home kun kaisa abi na timingan gid nga nagka-pandemic dason gapaobra ka mo dira sa inyo nga gapaobra ka mo dira sa inyo nga kwarto hindi ka mo dira ang problema na kun kaisa kung may magsinabay-sabay bala nga mga naga-inobraman nagalibog nagalingin man ang ulo mo kay kadamo sa ila nagasabay-sabay wala pagid labot ang gahod pagid ang gahod sing ginagamit nila yang mga gamit dira abi sa mga pangbuho na nang mga terms sina basta mga gamit pang construction or pang pangayo sa mga kwarto or other pagidara. So medyo stressful man ina sa aton nga part. Mayo lang kung may area kadara yang layo ka sa mga amuna na nag-set up kaya abi sing imo yang
lamisa to work from home outside sa inyong nga balay. Diba? But anyway, amo na ang pila lang ka mga bagay-bagay nga kung kay isa, no, makayuhom ka na lang kung kay isa, kung nara ka man sa sitwasyon, ti daw malingin gid ulo mo, nga daw maugtas ka, dugagan pa gid abi kung may mga dungulis. Hindi kung may ara pagid lang nga mga medyo nagahalay dira sang sabad-sabad man kun kay isa, hindi malikawan, labi na gid sa mga nanay, no, or even sa mga tatay. Dumdum ka mo akong kay isa, I know di kay kalabanan man sa atong nagalantaw mga videos, for sure nalantaw nyo gining mga i-example ko nga isa ka reporter while naga-report siya, naka-duty siya sa ilabalay, ginsirado niya ati wala niya guro, nalipatan niya gid man siguro nga ilak, nagsulod ang iya nga bata. So while naga-report siya ang iya nga bata, nagsulod gulpi bisan siya nakibot man. Kagti ang mga ara sa news center nakibot man. So amo na mga example kun kay isa, na amo na mga example kun kay isa nga makayuhom ka lang bala pero actually nagakatabo gina nga mga senaryo. Sige. Alas 2:11 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Kag amuyad to ang aton iyang topic sa sumong hapon para man sa aton nga FYI portion. By the way, mayong hapon lang dira kay Ma'am Carol Montoya. Dira ya sa Quezon City. Good afternoon dira sa imo, ma'am, kag sa imo man nga mga co-workers. Kag antes man ako malipat, happy birthday gali danay sa akon iyang tiyo. Sa akon nga tiyo kay Choy Elvis Cotamura. Dira sa may Purok San Roque, Barangay Tangub. Happy birthday dira sa imo tiyoy. And also sa asawa man ni Action Brian. Sa asawa ni Action Brian kay ano na ganing nga ngalan nalipat ko haw. Action Brian no ganing ngalan ni Manang. happy birthday dira Alam ko ton ko danay sa Action Brian. Nalipat ko sang pangalan. Lawag ko na karon liwat Pasensya gid lang. But anyway, alas 2:12 na kita. Diri na kita sa aton man nga pagabasahon iya nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, diri na kita sa pagbasa man sang sulat. Nga ginpadala sang isa naton niya ka letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Charilyn. Kag ang sulat ni Charilyn nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Charilyn, 27 years old. Siling nila, kung sino pa kuno ang imo ginainitan, amo pa ang imo makadayunan. Hindi ko gusto magpati, bangod, wala man nagsulod sa kompensar, nga matubo ini sa akon tita. May isa ako ka co-worker nga lalaki, nga syado kasabad. Medyo may pagkatikalon ini siya. Nga kung suguon ako bala niya, tita,
Kung may i-deliver siya, abi, oh, do pareho nga ako iya ang, or do pareho nga siya amo ang amo ko. Abi mo, tita, nairita ako bangod sa kada adlaw. Kada aga, wala magsulod ako sa trabaho. Siya gilayon ang akon makitaan kag nagapaasikaso sa akon. Halay niya ako kasabad sa kada adlaw. Kag pati ang iba namon nga mga kaupod sa trabaho, kun kaisa hindi gid malikawan ginasunlog kami nga duha. Ako nairita. Apang sang ulihi, wala ko wala ginapaabot, tita, nga mahulog ako sa iya. Ako mahulog ang ako nga buot. Pero wala ko inigin pahalata. Bangod siling ko gani, hindi ko bala namian sang iya nga batasan. Ugaling, nag-abot ining adlaw, nga nag-resign siya sa trabaho, tita. Bangod sa personal nga rason. Umpisa sadto, wala na kami nakakita ay. Kag abi mo, tita, nagbatsyag bala ako sang kasubo. Ginakahidlawan ko ang iyang pagpangulit sa kada adlaw. Apang since nga nag-resign siya, wala na kami nakakita ay. Subong, tita, nagagamo ang akon nga pensan. Pag iniman sa karon, ang gusto ko tani pangayuan sang advice. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Charlene. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 2:17 na kita. Amuya to ang sulat yan ni Charlene. Ang iya nga problema, kay siya ang nahulog ang buot niya or na-in love siya sa iya nga co-worker. Na? Galing kiting subo-subo, sini kinag-resign ng iya nga co-worker. Subong, ginapangita niya. Ginapangita niya ang kada adlaw wala nga pangulit. Kung kaisa tuod, no, hindi ginasaton manikawan. Hindi lang nga mga amoni nga mga sitwasyon, abi. Even sa aton nga mga senior man, no? Lang may mga wala kita na namian nga mga tao. Mga nakaupod naton sa trabaho. Kag sang ulihi, nga doon okay na ang tanan, doon naka-adjust ka na sa iyang batasan, ay gulpi lang sa iyang dula. But anyway, sa ako nga pagbalik, akon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton man nga letter sender sa subong iyang hapon sa kay Charlie. Kahit ang mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw, Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Standard time, alas 2:28 na kita, kag this time, diri na kita sa aton man basahon. Mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton man letter sender sa subong iya nga hapon sa kay Charlene. Mayong hapon sa imo, Charlene. Salamat sa imo ginpadalaman nga sulat diri sa This Is My Life. Ang ginapangayuan nimo sang advice amo nga kung ano ang pwede nimo nga himuon kay sa karon tinahidlaw ka sa pagpangulit sang imo nga co-worker nasa nasiling mo man sa imo nga sulat nagresign na. Charlene, sa akon paglantaw kag kung basihan ko man ang imo ginpadala nga sulat, do ikaw man lang ang nahulog ang buot
sa imo yaanay co-worker. Paglantaw ko, wala man siya nagpakita sang intensyon nga magpangaluyag sa imo. Kundi nga ginakulit ka lang gid niya. Ang ini nga pagpangulit amo sa karon ang imo ya ginakahidlawan. Ang akon nga mahimo mapanugyan sa imo, siguro move on ka na lang. Hindi man na nimo dapat problemahon kay nagapati ako nga madula lang ina sa pagligad sang panahon. Remember, time heals all wounds. Wala ka man siguro sang asahan dito sa iya. Kaya kung gusto ka niya, siya na iya mismo magpangita man sang paagi para kamo ang magkitanay. Siguro, move on ka na lang. Kagulanta, ang tawo nga mag-abot sa imo kabuhi, nga amo iya ang magapalangga sa imo, pag imo man pagapalanggaon. Sa liwat, Charlene, salamat gid sa pagbasa. Salamat gid sa pagpadala sang imo diri nga sulat sa This Is My Life. Yes, amo yadto ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa kay Charlene. Kag sa aton man yung mga ka-aksyon, wadi man kamo nga makapadala sa inyo yang sulat dari sa This Is My Life. Wadi nyo ako ma-message para yung magpadala kamo sa inyong letter. I-search lang dira ang Undefensor. Or hindi gani sa kay Tita Wilma, Wilma Antupina Sugaton. Or, isa pagid, pwede man sa Facebook page namon. This Is My Life nga page or sa Aksyon Radio Bacolod nga page. Bisan diin lang daa. Kay i-cater good ina namon. Kay base sa masunod, imo naman iya nga sulat, ang among nga pagabasahon, ang paghahatagan sang advice ni Tita Wilma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:32 na kita. Kag this time, sa aton yung mga ka-aksyon, diri na kita sa aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today, sa subong iya nga hapon, na petsahan man Abril 23, 2021. Unahon naton ang sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. May ara sang spark sa tunga ninyo sang imo nga childhood friend. Oy, posible man sa karon Taurus ang kasal sa subong iya nga tuig. Hindi pagdedmahon ang kutob, mang ilabi na gid kun may transaksyon nga pagasudlan. Mangin wais sa pagdesisyon. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 26, 39, 15, and 51. Carnation pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Subong nimo ma-realize nga mabuhi ka bisan wala siya o kun wala sila. Hindi uyangan ang oras sa mga tawo nga maluib. Sa mga Gemini, lucky numbers
33, 26, 49, 11, and 55. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Magapadayon ang imong nga trabaho nga mahimo maga-lead ini siya sa nga promotion subong nga tuig. Pero sa mga Cancer, maghalong lang sa imo dira nga hatagan sang imo nga pagsali. Kaya may ara kon ka isa, mga tawo bala nga kun ara na gani ang imo nga pagsalig, itok advantage ina nila. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 41. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Yara sa imo ang batasan bala no? Nga pagbuli. Ina ang makahatag man sa imo sang alagyan para iya nga mas kapagid nga magmadinalagon. Pagod kuno ko nagabulig ka nga ina balang wala nagahulat sang kabaylo, ti ang Ginoo makakita sang imo yang hinimuan. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 33. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ang mga Virgo kuno subong magaperma sang employment contract pa abroad. Tanan nga plano inaugyunan sa karon sang panahon. Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 36, 29, 16, and 55. Jade green is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Ang mga Libra, subong nimo madiscover ang imo yang likom nga na hibaluan. Ano man, likom nga na hibaluan. Subong nimo yang madiscover ang sekreto bala nga imo ihibalo na or kinaadman or imo yang nang labaw sa iban. Sa mga Libra dira, kay nga inagali nga imo ihibalo, amo na ang imo yang nga magamit para nga mapasanyog mo pa ang imo nga negosyo. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 26, 59, 12, and 21. Crimson red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. Kag amuyad to ang first part sang aton iya nga horoscope, aton nga kapalaran for today. By the way, mayong hapon dra sa may RTN office sa Bredco, da sa ilan ni Taminda, sa ilan ni Tanida ng Joy, ng kapid kay ng Larry, kay ng Norlin kag kay ng Christine, subong man kay ng Diane Alvarez sa may syudad isang Kabankalan nga always gid ini sila nga naga-monitor. Kag kay ng Rose dra galiho sa kay ng Rose kag sa family Lumangyaw sa Manville, Barangay Pahanukon. Sige, salamat gid. Kag Florentino family sa may Barangay
haba sa Banwa Mansang Kanduni. Madamuin nga salamat sa inyo dira nga pag-monitor. Standby para sa ako niya nga pagbalik sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Xanthone. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag swabing sabon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, Pabalik diri sa aton programa para sa mga nabigyan pa naton nga mga horoscope. Pero antes, mayong hapon ulit danay sa kay Raymar Biranyo Lingoste. O kay Francisco Guanco. Gina-shout out niya kuno si Jessie De Venegracia. Mayong hapon lang dira. Kay Sir Erwin DB Gonzales. Naga-monitor man sa sumong iya nga hapon. And kulang ko gali na greet ho sinang Gigi dira sa RTN office sa Bradco. Sige, this time diri na kita para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, may power ang imo iya nga ang imo nga inughambal nga magahatag inisang direksyon sa kabuhi. Pero mas maayo nga masami mo bala ihambal ang prosperity. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Cobalt blue is your lucky color.
Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, ang standard mo amo ang mangin alagyan sa kabuhi. Hindi basta-basta magsaling magpati sa mga ginasiling sing iban. Ikaw mismo ya magpamatuot. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 21. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, power sang emotion amo iya ang magatulod sa imo para nga magiho. Kag maangkon man nimo ang imo iya nga mga handog. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Vanilla brown is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, halungan ang ikaayong lawas. Maglikaw lamang sa mga maparat kag sobra man katamis nga mga pagkaon. Sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 46, 58, 12, and 21. Mustard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, masolve ang tanan nga problema sa love life kung mangin-anyas ka sa kaugalingon kag si imo iya nga mahal sa kabuhi. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 43, 59, 12, and 33. Ruby red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Mag-focus sa imudra iya nga ikaayong lawas. Anami man subong umpisahan ang health program. May ara na sang mga ginasiling nga gani take challenge. O para yang syempre magpabalhas ka dira. Para yang mamag-an ang imong feeling. Sa mga Aries, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 31. Ultraviolet is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. Kag inyo ginpamatian ang bilog naton nga horoscope aton nga kapalaran sa subong man nga adlaw sang Biyernes. Abril 23, 2021. By the way, mayong hapon dira kay ng Romulo Bata tumandok sang DSB. Kag kay Bebeng, mayong hapon man dira. Kag mayo lang nga pag-monitor. Pero antes gali antes danay sa aton nga mga kaaksyon na siplatan sang akon nga mata. Sa mga kaaksyon naton, buwas na ano ang buwas indayan. Ang buwas nga bantayan ari ang ARB Mobile Community Pantry. Ang ginasiling nga magkuha suno sa imo nga pagkinahanglan, magbulig sang masarangan. Magod ang Aksyon Radyo, buwas nga adlaw may ara sang Mobile Community Pantry adlaw ina sang Sabado. Okay? Ang Aksyon Radyo magalibot sa pila ka lugar nga mapilian man. Magplastar dira na magplastar kaangay inisang sistema nga ginapatuman sa mga community pantries. Ginahingyo ang publiko magkuha sang inyo lang kinahanglanon na magkuha sang imo lang kinahanglanon sa amo nga adlaw o kon pwede man kamo iya nga maka-share sang inyo nga bulig kung may ara man kamo dira sang surusobra. Ang Aksyon Radyo bukas sa pagbaton sa mga donasyon pareho sang bugas, mga canned goods dira, noodles, kape o kung mga gatas man, kalamay, itlog, mga utanon dira,
condiments, kag tinapay. Kung ano lang dira sa mga na-mentionar ko, pwede nyo ina nga mapaanggit man diri sa Action Radio kag inati bilang part gani isang sining mobile community pantry sa Action Radio, kung diin ang amon iya mapilian nga lugar, dira kami maplastar kag ti makit-an nyo man na kay may nakatatak manada na may nakabutang manada nga ARB Mobile Community Pantry, meaning libre para iya sa publiko. So sa dugang man nga kasayuran, pwede ka mo magtawag sa amon iya nga telephone number sa 434-3861 o kung pwede man sa 0947-637-6786. Kag pwede man kamo maka-message sa amon iya official Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod. Ini gamay lang man nga bulig man sa Aksyon Radio para sa mga kaaksyon naton na mas pagid nagakinahanglan subong man nga panahon iya sang ara or naga-exist ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. This time, dahil kita anay sa aton iya nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. This time, dili naman kita para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Tiyo naman sa pagpaalam ni Inday Ann. By the way, gali sa mga nagapamangkot bala, kung saan or ano oras buwas ang mobile community pantry. Bantayan ninyo, okay? Tutukan ninyo, I think, buwas no? With action na Fred Salanga or sinuman dira. Basta sa aga, i-mention ini kung ano oras ang mobile community pantry para iyang maka-update kamo kag makapadulong man kamo, no? Sa pahamtangan namon sang amon iyang mobile community pantry. So antes anay, di kita sa aton iyang Bible verse of the day gikan sa Philippians chapter 4 verse 23. The grace of the Lord Jesus Christ be with your spirit. Amen. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ang iyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.